magkatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat, kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan, hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Siya 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Fast Paradyo Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. sa itong matahong na sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi.
Ginmuklat niyang iyang mga mata. Ote, hindi ba lang wala na sila? Si? Oh, bah. Ginsandig niyang ulo niya sa dugan ko. Ito kasubong siya sa bata. Nga nagkinahanglan sa pag-angga. Paula, amo sina. Subong sina. Ibahamtan lang ang buot mo. Oh, bay. Freya, anong busulingon sini? Nga gintayaan ninyo kami sa armas? Nakita namon sa mga security cameras ang pagwaras niya. Abi anay namon kung atakihon kaniya. Ano? Ano ba lang natabo? Nagahibi siya. Siguro nadumduman niya. Nadumduman niya ang pag-torture ng ginhimo sa mga slayers sa iya. Makaluluoy man siya. Ni wala gani siya makahibalo kung nga ang ginbuhat ato sa iya. Halin sa malinong kag matawhan niya nga kabuhi, kaupod sang iya amay. Tapos, hinali lang siya nga nangin bilanggo. Anay ka. Nakabati ako sang tingog niya kaina. Nakahambal na bala siya liwat? Medyo. Pwede mo bala nga masugid sa amon ang ngalan mo, miss? Please. Please. Paula. Ako si Paula. Ako si Paula de Dios. Oo. Ikaw si Paula de Dios. Ikaw. Kag ako. Sino ako? Kilala mo bala ako? Tita Sylvia? Ikaw si Tita Sylvia ko? Paula, inablos ko. Tita. Anay ka. Hindi ako makao kung paano mo siya nga nanginablos. Sugiri ako, Freya. Imposible nga hinablos mo siya. Malayo nga himata ni Manolo nga bana ko ang iya amay. Sa ila kami nag-aistar sa nadakpan kami sa mga slayers. Nakapalagyo ako. Apang sila nga tatlo, wala sang swerte. Hindi mo siya kadugo. Kuna mo, kadugo siya sa bana mo? Oo. Malayo nga pakaisa ni Manolo ang lolo ni Paula. Kag tungod kay Manolo, kun nga ang nakilala ko si Paula kag Lauro. Sang nahibalan ni Manolo nga delikado ang sitwasyon nila ni Lauro kag Paula. Tungod ginapangita sila sa mga kriminal. Ginkasugta namon nga bantayan sila. Apang wala kami nagapakita sa ila. Tungod hindi kami gusto nga mahadlok sila sa amon. Ilabi na si Paula. Apang sang aksidente nga nabatian namon ang ginahambal ni Lauro kay Paula bahin sa mga vampira. Nagdesisyon na lang kami nga magpakita na lang sa ila. Kagbantayan sila nga mag-amay nga malapit sa ila. Kay madugay nagaling nga nahibalaan ni Paula ang bahin sa aton. Kag wala siya nahadlok sa aton. Apang napaslawan kami nga bantayan sila kag protektahan. Pila ka tuig nang nakalikad. Nadakpan kami sa mga kriminal. Wala man lang kamo nagbato? Ginbuhat namon ina ni Manolo para nga makapalagyo bisan si Paula na lang. Apang napaslawan kami.
Kag sang ginhandom namo ni Manolo nga ipalayo si Paula gikan sa mga kamot sa mga kriminal. Nahulog sa tugalbong sa mga kriminal ang bana ko. Kag ako lang ang nakapalagyo. Sa sulod sa malawig nga panahon, gintinghuaan ko nga makita sila. Nag-upod ako sa inyo grupo sa paglaom nga makabulig ang mga resources ninyo sa akon, agod makita sila. Nakahibalo si Sixto sa mga ginabuhat ko. Kag inagaling rason, kung nga wala man lang nakibot si Sixto sang makita ang unod sang crate. Kag sa nagligad ng tuig, nagmadinalagon ako nga makakuha sang impormasyon bahin sa ginataguan sa mga kriminal sa ila. Apang, hindi mahapos para sa ako nga luwason sila. Tungod grabe ang seguridad nga nagapalibot sa ila. Kag subong na ako nakakita sang kahigayunan, sa nagdesisyon sila nga isaylo sa isa ka doktor ang pag-atipan kay Paula. Kaya nga wala gid nagpanugid sang bahin diri si Sixto. Tungod nahadlok siya nga base kon magpamalabag kamo nga buhaton ang misyon kon mahibalaan ninyong koneksyon ni Paula sa mga Didyos. Kag si Lauro kag Manolo. Paano ang plano mo nga buhaton nga pagluwas sa ila? Tita. Ulihin na. Agod luwason si Manolo. Tungod ginpatay na siya sa mga kriminal. Ginpatay siya sa mga kriminal. Pila ka tuig nang nakaligad. Mismo sa atubang pa ni Paula. Amo atong katapusan niya nga paghandom nga ipalagyo ang hilablos namon. Tito. Ay, iya, it's okay. Luwas ka na. Hindi ka na makuha paliwat sa mga wala sang huya nga mga kriminal nga ato. Pero tita, paano sila? Si Lauro, si Sixto. Iha, sa banta ko, masaligan sila. Kamusta ka na? Maayo na. Okay na. Salamat sa pagluwas mo sa akon, ha? Wala sang problema. Ginbuhat ko lang ang dapat ko nga buhaton. Kabay pa nga mag-ayo ka dayon, ha? Kabay pa. Si Damon, kaayo kit sa iya. Kag kung kaisa, do sa matintar ako nga akuon sa iya, kung sino ako. Nga ako atong teenager, nga ginapatihan niya nga ginpatay na sang mga kriminal. 5 ka tuig nang nakaligad. Ang tisa nga ginhandom niya nga luwason. Apang napaslawan siya. Tungod wala niya na sa lapuan ang kuta sa mga slayers nga gindalan sa akon kag sang akon pamilya. Apang nakahibalo ako nga hindi ko siya basta lang nga mapapati paagi sa sugilanon lang. Kinahanglan ipaagi sa pagpakighambal sa iya kaisipan.
para nga makumbinsi ko siya. Kagkuntani, magganaliwat ang akon ikasarang nga daw computer nga hinali lang nag-shutdown. Nagapati ako nga ara sa mga kamot ni Damon. Ang yabi agon nga magbalik liwat ang akon abilidad. Pero pananglit nga magbalik gid man ang akon abilidad. Daw hindi ko gihapon maako sa iya nga ako si Tessa. Tungod kun buhaton ko ina. Mahibalaan niya nga hindi ako mortal, kundi isa ka vampira. Isa ka klase sang vampira nga ginakahadlukan bisan sang akon mga kaliwat. Hinali ko naman na dumduman ang ginhambala namon ni tita sang nagliligad nga gabi. Iha, nalipay ako nga nakabalik ka na sa kinaandan. Dutay lang nga therapy, makalakat ka na liwat. Apang maghalong kagihapon. Nga tita? Hindi mo mahimong ipabatyag sa ila o kung sa kabisan sino ang matuod mo nga pagkatao. Wala ka pala sang salig sa ila, tita? May salig? Apang bugos ng ila huna-huna. Nga hindi dapat mabuhi ang vampira nga kasubong mo. Bisan si Damon? Damon? Ay, husto. Nakadumdum ako sa iya. Siya atong nasugilanon mo sadto paagi sa imo huna-huna. Nga. Ari bala siya diri? Oo, tita. Kag nagakita ay kamo diri adlaw-adlaw. Ano? Hindi ka magsilig. Si Damon mismo nga kaupod ninyo diri. Amo ang Damon nga abyan ko sadto, tita. My God! Nga ba wala ko ina na pinsaran? Ang dumdum ko anay ko naghali lang siya sa shelter? Pati bala siya, tita? Hindi ko mahimo nga masugiran kung ano ang pagkatawo ko. Sorry, iha. Apang, hindi ako sigurado kung anong mangin posisyon niya bahin sa imo pagkatawo. Mas nga ginakahadlukan nila ang sahi sang imo nga pagkabampira sa mga slayers. Kag hindi ko gusto nga mabutang sa delikadong kabuhi mo. Kung pananglit, kasubong Manila si Damon. Iha, ginakasubo kagid ang pag-antos nga naago mo sa sulod sa pila ka tuig. Kung masarangan ko lang nga luwason ka nga isahanon, madugay ko na inaging buhat. Apang kinahanglan ko ang bulig. Kag sobra isa ka tuig pa, kag nakasumalang ako sang isa nga kasubong mo. Kinahanglan anay nga makakuha ako sang pagsalig ni Arlo. Kag mangin kabahin sang ila soldado. Antes ako nakaangkon sang tuman nga kasarang kag resources. Para nga makita kag mabawi ka sa mga kriminal. Apang sa pihak sinha. Nabudayan gihapon ako nga makakuha sang ila impormasyon bahin sa inyo ni Lauro. Kag kundiin ka mo gintago sa mga slayers. Kag bisan na hilway ka na sa ila. Hindi pa gihapon ako makasiguro sang kaluwasan mo. Gikan sa kasubong naton nga mga vampira. Hindi na lang ina pagkabalak itita. Dako na nga bagay para sa akon ang naluwas mo ako sa mga kriminal. Paula, hindi kita magtinerdiri. Tita? Hindi ko pa ipasimpalad ang imo kaluwasan. Pananglit makahibalo sila sang imo matuod nga pagkatawo. Kun amo, sa diin kita makadto, tita? Sa iba niya pungsod.
Magabian sa dagarinyo sa pagkamati ang magabatahong magsugpon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masaming nga tinluan ang earphones o kon Nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Mas Paradio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Mas Paradio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love
Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Miguelito, nga ginpasakop ni Valentin, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once there was a love, sa kasaysayan. Ginbihag nga kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me as my life goes on. Magpanguyat ka sa mayo sa akong Bea, ha? Oo. Ay! Bata? May ginauyatan siya nga tirador. Ibalik niyo siya mo si Senyorita Jillian. Tinaduran niya kita. Kagkaibiyagin matupa ang batong ngayon, kung buyan niya. Ilikaw ang kabayo, Samuel. Oo. Aragay! Naigo ako sang bato sa likod. Animal kagabata ka? Ari mo gitay. Bakit tilaw kagit karon sa akon? Hoy! Magbalik ka diri! Samuel, pabayin na lang siya. Mapauli na lang kita. Nga balang hindi ako mapamtang. Kaya na pa ako din nagahulat sa kwadras ng kabayo. Sigurado nga bilog nga adlaw sila nga madula diri nga 3 sa balay. Naisa ako sa amigo ko ngayon na. Tungod bilog nga adlaw niya nga makaupod si Blanca. Kunta niya ako na lang nagupod. Apang madugay na katama nga wala ako nakasulod sa simbahan. Basta kung hindi na ako pagbatunon dito. Nagapadulong na sila ni Senyorito Samuel. Op. Oy, Enten! Buksin ang gate! Ari na kuno sila? Sugataon ko sila. Nga katemprano pa sa inyo nga nagpauli. Naginamo sa banway. Napilasan si Blanca sa likod.
Ano? Makita kong kakulbak at kabalaka sa naong ni Miguelito. Sundon ko siya. Nagapulang tubig. Tungod sang dugo halin sa pilas ko. Blanca? Sino naghimo sini sa imo? Wala ini. Ano nga wala? Ha? Ano ka? Ano yun ang sa ulo mo? Ano na? Gintusik sang pispis? Wala ini sang kaso. Bayain na lang ako diri. Bisan mahibalaan mo man ang kamatuoran, wala ka man gihapon sa mahimo. Ako ang Diyos sa duong nga ini. Akong nagauyas ang hustisya diri. Nagasunod lang sila sa mga tikang mo. Silutan mo bala sila? Madulaan sila sang salig sa imo kung subong mo pa ako pangapinan. Hindi mo sila mahimong silutan tungod sa ginapakita nila nga katampad sa imo kag sa imo pamilya. Kag pabahian mo lang ini? Naanad na ako nga masakitan sang amo sini. Nagdako ako nga ginalibak sa mga tawo. Kag ginakaugtan ang akon ginhalinan. Kung na mo madamo ka pa sang ipathag. Dito na lang kita sa opisina mo masugilanon, Miguelito. May isog si amigo. Kung mga ibang nga babae siguro ato, naghisterya na ako makasalapo sa amusad to sitwasyon. Ano babing mapaabot mo? Bisan ganis ang kidnap naton sila eh. Wala man lang siya nataranta. Bisan sad tong madali ko na lang makuha ang iya pagkaulay. Wala siya sang reaksyon. Magluwas lang sa paghambal niya sa ngalan sa isa kalalaki. Nakibot naman ang gani ako sa nakita ko na may dugo siya. Pero niwala gani ako makabati nga naghibi eh. Anad na ako nga ginasakitan. Nagdako ako nga ginalibak sa mga tawo. Kag ginakaugtan ang ginhalinan ko. Hinali ko na lang ginaningalang ginhambal ni Blanca Caina. Sugod subong. Hindi na magwa sa gate sila ni Blanca kag Bea. Ikaw masunod amigo ah. Apang anong buhaton naton bahin sa kay Agido? Kilala ko siya. Kag nakita kong panulok niya kay Blanca, basib na ko maghimo siya sang paagi, agud nga magkuha niya si Blanca. Tilawan lang niya, kay makatilaw siya sa akon. Kag si Blanca. Gusto siya. Hindi ko mahimo nga silutan ang mga tao sa ginhimo nila. Pero hindi ko siya pag-ihatag sa ila. May mga nagsulod sa gate! Dali ka, mangusisa kita.
Senyor? Sino ato nung intin? Si Senyor Aguido, senyorito. Ano? Oh, ba? Ano ato? Dumi na kanabuka. Kau dito nagharin sa bodega sa mga bulong? Ba, ang mga tinao ni Senyor Aguido. Oh, ba, si Blanca? Animal. Si Aguido. Tiginahampan niya si Blanca. Dali. Ba! Ikaw! Sapat ka? Ibunggo ko pa ang ulo mo sa dingding. Miguelito! Tama na! Arriba! Miguelito! Palihog! Tama na! Pali na lang sila! Nagapangabay ako! Nahulog sa lamesang lalaki. Kagintiklod niya. Dala ninyo pa uli ang amo ninyo. Dalain na! Nagligid pa kadto sa mga tinawo niyang lawas ni Aguido. Diyos ko! Oh, ba? Nagakurog sa kahadlok si Blanca. Kagpadayon siya nga nagauyat sa butkon ko. Hakson ko siya. Naumpawan siya! Maglayas ka diri, Aguido, ha? Maglayas ka diri! Sa wala ko ba ikaw mapatay? Apang, sakto na dun siya, hindi bala. Paano si Jillian? Ako ang babae nga ini. Kagula sa matarong ang iban sa pag-uyat sa iya, magluwas sa akon. Hindi ko magpasugot. Ano? Iyako sarko ikaw. Makadwa ko sa syudad. Bisan sa impyerno ka ba magkadto? Wala ko sang labot. Kamo! Kuhaan ninyo siya sa atubang ko. Kag maghalin ka mo diri. Dasiga! Oo, Senyor Miguelito. Ay, dali, tuwangan natin si Senyor Aguido. Dali, kamo, dali. Salamat, Kid Miguelito. Tama na. Hindi ka na mag-ibi pa. Ba, nagpalayo siya sa akon. Kaya mo na wala maglakat? Oo. Senyorita Blanca? Ayabaw, Diyos ko! Ano ang natabo sa imo? Wala inisang kaso, Nanay Pitang. Ay, Pitang! Ay, sige na. Ikaw nang bahala nga mag-asikaso kay Senyorita Blanca. Ako nang bahala nga magpasulod sang bulong. Masarangan kong kaugalingon ko, Nanay Pitang. Uy, ato na siya. Nanay Pitang, sundas siya. Alalay siya. Oo, senyorito. Oo. Paginbulahan sa imo, Miguelito. Daw nagmadinalagon kung taning plano mo. Hamak mo? Sa sunod lang sa isa kaadlaw, ginlibak, ginsakit, kagyotela nga malugusan si Blanca. Anong buot mo silingon, Samuel? Natingala lang ako eh. Kung nga wala mo ginpasugtan si Aguido, sa gusto niya kung taning nga matabo. E di ba nga mo gidman silang plano mo sa iya? Ako lang ang may matarong mag-uyat sa iya. Nga, ginapanag-iyahan mo na ba siya? Pero wala man siya nag-aaktong ginapanag-iyahan mo? Basta, wala sang iba niya mag-auyat sa iya kundi ako lang. Kagkaluuyan gid sang mahal nga Diyos.
ang sinuman nga magsupak sina. Tandaan mo ina, Samuel. Daw di buenas gid ang pagkidnap namon kay Blanca. Mga wala sang kabalaslan. Pagkatapos mo sila buligan, amo pa sinang buhato nila. Ilabi ng agido nga to. Bow, maayo lang kaging kastigo siya ni Senyorito Miguelito. Bayain na ako, Nanay Pitang. Gusto ko nga mag-isahanon. Pasensya, kid. Ati, sige, Senyorita. Pero kung may kinahanglan ka, tawga lang ako, ha? Sige. Salamat. Intin? Ano ang ginabuhat ko diri sa guwasang pertahan? Nagapamati ka sa ginahambala namon, no? Bay. Ha? Aba ba? Wala? Ano nga wala? Ha? Agay. Bo, kasakit sa dulunggan kung aging guripat mo ba? Nan! Kay daw wala ka sang buot! Makahilisa ang pagtamdanay nila nga mag-asawa. Hinali naman ako nga nagbatsyag sang kahidlaw sa lalaki nga ginapakamahal ko. Kung wala lang niya kung tani ako gintalikdan. Tungod sang iya mga sagrado nga pangako. Kung ginbalusan lang niya ang pagpakamahal ko. Kung tani, may manugpangapi na ako. O kung nagahakos sa ako na, agad maghagan-hagan ang kasakit na ginabatsyag ko. Nga agin payaan mo ako, mahal ko. Nga. Salamat. Ginbalusan gid man ni Armandong sulat ko nga ginbilin sa iya. Basahon ko ini. Kag pagkatapos, kadtuan ko si Blanca. Mga biyan, sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Miguelito nga ginpasakop ni Valentin kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Ginbihag nga kasing-kasing. Direksyon Marnie Mungkal.
tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo lang ni ang imo nga ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babae nga nagpalayo. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Luisa, hindi pagtaguwa ang kalisod. Pabay nga magguha ang imo mga luha. Patawara ako. Ako ang dapat nga maglingaw sa imo sa tiun nga ini. Apang ano ang kinhimo ko? Patawara ako, Nay. Patawara ako. Ginpahamtagan naton siya. Ang ginhimo niya, iya kagustuhan. Kagaron, wala na kita sa buhaton, kunding batunon ina. Hindi na siya magbalik pa. Hindi na, Luisa. Maagwanta ko ang kasakit ginabatsyagan ko. Apang sano ko maantos ang sukla sang akon konsensya.
Paano, Ben? Paano mo nabatas nga ilikom sa ako ng butang nga naghatag sa imo sang problema? Naawala ka magsugilanon sa akon. Kung tani, nakabulig pa ako. Kung tani, bisan paano may nabulig ako sa imo. Hindi ako makapati sini. Hindi ako makapati nga makahimo sa abusin ni si Ben. Ay, amo man ako. Sino abing maghuna-huna nga mabuhat niya ina? Ang dumdum ko, kung maayo na ang ila kahimtangan, kay nakasaylo na sila sa balay nga ina. Apang amo pa sina ang natabo. Ay, oo, gali. Sa di nagali si Susan? Ay, wala siya magwa sa iya kwarto. Sang makahibalo siya, nga patay na si Ben. Ay, makaluluoy man si Sal. Kag nagkadto ako kaina. Kag nakita ako, nga wala siya nagahalin sa iya pulungkuan. Kani, ginutuan ko sila sang pagkaon. Kag subong, dalaan ko naman sila sang arroz kaldo. Agod nga bisan paano, may makaon sila nga duha ni Luisa. Accidental death ang verdict sang kamatayon ni Ben. Kagsaksi pang tag-iya sang ilimdan, nga sa maghalin siya, hubog siya kaayo. Kagamasubo, kay indigid siya malubong sa Kristiyano nga lulubngan, tungkol nag-suicide siya mo. Ay, hagaron ko si Susan nga magkadto sa ila. Makigbuylog kami dito subong. Makigbuylog kami sa kalisdanan sa iya magulang. Susan, hulato na lang naton diri si Luisa. Ato pa siya sa lulubngan ni Ben. Ati, oo ah. Wala man kita nagadali. Ay, abi mo, Susan. Hasta subong. Hindi ako makapati nga wala na si Ben. Wala ako maghuna-huna nga ginbat siya giniyang pagkadula sa iya uma. Kag wala naman ako makakita kundi ina si Junar. Oh, kabalan gin nga klase sang tao. Makabatas siya nga hindi man lang makita ang iya utod sa katapusan nga tion. Siya ang kabangdanan. Kung nga ang napatay ang bana ni Salvasyon. Kag karon, si Ben naman. Ginakalisod ko gid ang pagkadula mo sa akon kabuhi, Ben. Magpati ka. Wala ako nag-untat sa paghigugma sa imo. Mahimo nga hindi pareho sang una. Bangod sa bayaan naton ang uma. Ang tanan nabilin dito. Apang ginhigugma ko ikaw, Ben.
Kag higugmaon ko ikaw tubtob sano. Apang nga wala mo ako ginpahibalo. Kung ano ang ginapaminsar mo. Kung tani, nakabulig pa ako sa imo. Ginhimo ko ang tanan. Agud nga mabuhinan ang imo kalisod. Bangot sa pagkadula sang imo uma. Apang wala sang pulos ang akon pagtinguha. Wala mo ako ginpamatian. Susan, tanawa ang magulang mo nga nagapakadto sa aton ho. Daw nagulang siya sang hinali. Nagalakat siya nga daw wala sa iya kaugalingon. Ay, naluoy man gani ako sa iya, Nay. Apang hindi ako maluyag. Nga makahibalo sila nga ako ang kabangdanan nga nag-suicide si Ben. Kagsalamat. Kay wala ako maumid. Kag ang labaw sa tanan, ang nahimo ni Ben kay Loesa. Hindi ko mapatawad ang akong kaugalingon bangot sina. Hindi, gid. Nakita ko si Luisa. Kag nagapakadto na sila ni Salvacion sa namtangan ni Susan kag sang Iloy sini. Wala akong magunahuna nga makahimo sadto si Ben. Ari na. Malabay na sila sa akong tupad. Bugnoon ko sila. Luisa, nagapakigunong ako. Ma'am Salvacion, ato na sila. Apang sa makadali lang. Nakita ko sa mga mata ni Luisa ang paghiyugma niya para sa akon. Kag pariho man sa ako nabatsyakan. Apang supong, hindi ko anay pagpaminsaron na. Bisan pa nga wala ko sang gustong himuon. Kundi nga hakson siya kag ipalayo sa tanan niya kasakit. Wala sila makahibalo. Nga ari la ako diri nagapalipod. Karon, nakabalos na ako sa inyo tanan. Si Ben ang nagtapos ang yakabuhi. Apang, daw pareho lang nga akong nagbuhat sina. Bangod ina sang akon kawais. Kung nga nga naghikog siya. Nakabalos gid man ako sa inyo tanan. Natuman gid man ang akong ginsiling nga magabayad kamo tanan. Ikaw? Sorry kung natublag ko ikaw, Luisa.
Apang gusto ko lang magpakig-unong sa imo. Kanugon nga wala kami makasugilanon sa utod ko. Kung tani, buhi pa siya. May babulig bala ko sa imo, Luisa? Oo, may ara. Oh, buhaton ko ang tanan. Buhaton ko tanan ihampal mo sa akon. Ano pala ina, ha? Isa lang ang mahambal ko sa imo, Jonar. Isa lang katinaga. Ang tinaga nga nanay. Ayhan, makahatag ina sang kalipay sa imo, Iloy. Ukon, bisan ina lang, hindi mo mahimo nga tawgon sina ang imo, Iloy. Buwas, mabalik ako diri. Agod nga makighambal sa iya. Pero sa subong, ikaw lang ana yung gusto ko nga mahambal. Wala na ako sang masiling pa sa imo, Jonar. Kundi maghalin ka na. Luisa, ari lang ako kung kinahanglan mo ako. Wala ako nagkakinahanglan sa imo. Maathag na ina. Sa subong, mahimo nga hindi mo pa ako kinahanglan. Apang sa madason, mahimo nga kinahanglan mo na ako. Hindi matabo, ina. Matabo, ina. Maghalin ka na. Sige. Mahalin na ako. Apang, palo ka na ako. Karika. Ay! Buy ako, Junior! Buy ako! Hindi mo ako mabutigan. Nakaibala ako nga gusto mo pa ako. Pareho man sa pagkagusto ko sa imo. Hindi ka na magpalipad pa, ha? Buy ako! Buy siya! Nanay Salve! Buwi siya! Kay ko hindi! Hanuton kay ko sang silhig na dala ko! Dira na mo! Hindi ka na welcome diri, ha? Patay na ang akon anak! Estranghero ka na diri sa akon! Gani hindi ka na magbalik pa! Kay padakop ko ikaw sa pulis! Nanay Salve! May bagras ka, ho? Sa sobra mga paglikaw sa iya. Dali. Dito kita, ho. Kay bulngo naton, ina. Aragay! Kasakit! Ba, Luisa? Naano ka? Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babayi nga nagpalayo. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo!